Welcome liwat sa aton nga Clerk Guide Seminar. Sa sini nga tion ari na kita sa ikapito nga kapitulo sa aton nga Clerk Guide Seminar. Kag may ara kita nga importante kag seryoso nga suheto subong amo ang nahanungod sa pagdisiplina. Kag sa sini nga tion gino-welcome nato ang aton nga mga church clerks, ang aton nga assistant clerks for AZMS, ang aton nga mga church officers sa sini nga aton nga seminar. Kag ang ini nga presentation naton subong nga tion ang nahanungod sa pagdisiplina, ini siya gin prepare o kung ginaman ni siya ni Pastor Kevin Costello, siya ang aton niya Associate Executive Secretary sa Southern Asia Pacific Division. So ang pamangkot nga aton gid nga pagasabton diri sa aton niya pagtuon subong nga tion amo ini, paano bala nagdisiplina ang iglesia? Paano bala nagdisiplina ang aton iglesia? Ang pinaka-alibutod gid naton nga sulundanan among ari diri sa makit-an sa pululungon ni Ginoong Hesus nga makit-an sa Mateo 18:15 pagkadto sa 18. Basahon akon sa ang ara sa inyo nga screen English na, pero ang sa Ilonggo nagasiling siya. Kung ang imo utod makasala sa imo, kadto ka kag isugid sa iya ang sayop niya sa tunga ninyo nga duha lamang. Kung magpamati siya sa imo, nadaog mo ang imo utod. Apang kung hindi siya magpamati sa imo, dala kasing isa o kung duha pa, agoy nga sa babas ang duha o kung tatlo kasaksi, mapaligon ang tag sa kapulong. Kung magpangindi siya sa pagpamati sa ila, isugid mo ini sa iglesia. Kag kung magpangindi siya sa pagpamati sa iglesia man, bilangon mo siya nga hintil, kag manugsukot sa buwis. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa imo o kung sa inyo, bisan anong inyo gapuson sa duta, gapuson sa langit, kag bisan anong nga inyo hubaran sa duta, hubaran sa langit. Hambal ni Alan G. White, no, sa iyang sinulat sa Testimony Treasures, Volume 3, pages 202 and 203. Nagasiling siya diri, "If a member falls into sin, sincere efforts should be made in order to rescue him or her." Kung ang aton miyembro nahulog sa pagpakasala, ang sinsiro nga mga tikang dapat paghimuon agod nga maluwas siya. No? Hambal niya diri, "If the erring individual repents and submit to the discipline of Christ, he or she should receive another chance." Kung ang nakasala, no, magpaidalom sa pagdisiplina ni Kristo, siya kinahanglan tagaan sang ikaduha nga tsansa. "And even if not repenting, even when placed outside the church, the servants of God still have a work to do in his or her favor." Apang kung hindi siya maghinulso sa iya sala, kagbisan nga ginpahamtang na siya sa guwa sang iglesia o kung ginhulog na siya sa iglesia, ang mga alagad sang Dios sa gihapon may ara sila buluhaton nga paghimuon nga pabor para sa iya. "They must fervently try to procure the repentance of the individual." Kinahanglan sing mainiton gid ilang pangitaon kag hangyoon ang kapatawaran o kun ang pagpangayo sang patawad sang nahulog o kun nasandad o kun na nagtalikod sa kamatuoran niya utod. "And no matter how grave the offense, if he or she yields to the supplications of the Holy Spirit and confessing and abandoning sin, he or she gives evidences of repentance, the individual should be forgiven and given a welcome into the sheepfold." Kag ang hambal diri nga bisan ano ka seryoso sang iya sayop o kung sala nga nahimo, kung siya naga paidalom sang iya kaugalingon sa pangabay sang balaan niya espiritu nga nagatuad kag nagasikway sang iya sala, kag nagapahayag sang ebidensya sang paghinulsol, siya kinahanglan nga pagapatawaron kag pagatagaan sang pag-abi-abi sa iglesia. "The brethren should encourage such person along the good way, treating the individual as they would like to be treated if they were in his or her place, considering themselves lest they themselves be tempted." So ang ginahambal diri ang mga kauturan, kinahanglan nga
tinguaon nilang mapadasig ang utod nga nahulog sa membership sa iglesia, padasigon nila siya dira sa maayo nga dalanon nga nagatatar sa iya kaangay man sa luyag nga pagtatar nga ila mabaton kun halimbawa sila man ang yara sa iya nga kahimtangan nga ila nga ginaisip ang ila mga kaugalingon nga base sila man mapukan sa pagpakasala. So may ara kita matahom kag seryoso nga mga laygay halin sa kay Ginoong Hesus kag subong man sa kay Ellen G. White nga kun ang aton nga utod nakasala, kinahanglan may ara gyud kita seryoso nga mga tikang agud mandaog siya naton pabalik dira sa Ginoo, no? Hambal diri sa Testimonies Volume 3 page 269, God holds his people as a body responsible for the sins existing in individuals among them. So ang Dios gyud nagakabig sa iya mga katauhan bilang isa kalawas nga responsable sa mga kasalanan nga nag-existen sa mga individual dira sa sulod sa iglesia. If the leaders of the church neglect to diligently search out the sins which bring the displeasure of God upon the body, they become responsible for these sins. Kung patumbayaan lang sa mga pangulo sa iglesia kag ginasikway nila ang ila katungdanan sa sing maukod o kung mapisan gid nga pagpangita sa sining mga kasalanan dira sa sulod sa iglesia nga nagadala sing kasubo sa Dios, niyan sila mga responsable sa sining mga kasalanan. Sa page 428 sa Testimonies Volume 3, if there were no church discipline and government, the church would go to fragments. It could not hold together as a body. Kung wala sang ginatawag nga pagdisiplina sa iglesia, kag pagdumala sa iglesia, ang iglesia mawasak, no? Kag hindi ini mahambal naton nga mangin malig-on nga isa ka lawas. So makita naton diri nga ginatudlo gid kag ginalaygay gid ang pagkaimportante sa ginatawag nga church discipline. Kay kon wala sang church discipline kag ang mga pangulo sa iglesia patumbayaan lang nila ini, ila lang ini nga iignoro o kun ila lang isikway ang ining seryoso nga katungdanan, nyan sila amo ang may mangin salabdon sa sining mga sala. Kag ang ginahambal diri kung wala sang pagdisiplina kag pagdumala ang iglesia sa sininga bahin, niyan ang iglesia mapukan tungod kay ang iglesia subong isa kalawas hindi siya mangin mapag-on. Kun aton nya lang tawon kung may ara seryoso nga mga sala, no, nga nahimo sa mga katawan sa mga miyembro dira sa iglesia, ang iglesia may ara duha ka pa nga papaagi kung paano himuon ang ginatawag nga pagdisiplina. Ang una diri amo ang ginatawag nga pagdisiplina pinaagi sa pag-censure, kag ang ikaduha amo ang pagdisiplina pinaagi sa paghulog sa miyembro sa iglesia. Kag makita man nato ini nga ginahambal dira sa Church Manual page 63. So duha nga klase sang pagdisiplina, censure kag ang ginatawag nga removal from church membership. Ang laygay pagid diri sa Testimonies Volume 1 page 207, haban niya diri, no minister, congregation or conference has authority to establish tests of fellowship. This authority rests with the general conference session. Anyone seeking to apply tests other than those herein set forth does not therefore properly represent the church. So wala na gid kita sang iban nga mga pamaagi agud matilawan naton ang ginatawag nga katutom sang isa ka utod ang iyang pagkamaminatudon sa pag-alagad. Amo lang gid ni ang ginatawag nga church discipline nga sa diin pwede naton na maaplikar sa aton nga nakasayop nga utod, pinaagi sa ginatawag nga censure kag removal from church membership. Ang ministro o kon ang katilingban, no, sa iglesia o kon ang conference, wala siya sang otoridad sa paghimo pa sang iban nga mga pamaagi nga sa diin na mahambal naton nga
agud mangin matutom ka kag agud nga mangin mapamatud-an ang imo nga pagkamyembro sa isa ka iglesia, wala na sang awtoridad sina ang ministro o kon ang katilingban o kon ang conference. Kay ang ini nga awtoridad ara lang gid sa general conference session. Na tun-an naton sang nagligad ang pagdumalahan sa aton sa Seventh-day Adventist Church nga ang may pinaka mataas nga awtoridad amo ang general conference, ang general conference session, no? Kag kung may ara man nga iban nga sa diin mag-aplikar sa iban nga mga pamaagi, agud nga matilawan ang pag-alagad sang isa ka utod, inisya wala nagarepresentar sang ginatawag nga iglesia, ini indi iya sang iglesia. Natun-an naton ang ginatawag nga pagdisiplina pinaagi sa censure, no? Hambal diri, in cases where the offense is not considered by the church to be so serious as to warrant the extreme course of removing membership, the church may express its disapproval by a vote of censure. Kung ang sayop nga nahimo, ginkilala sang iglesia nga hindi gid tama kaseryoso nga nagakinahanglan gid sang pagdisiplina pinaagi sa paghulog, nyan ang iglesia pwede magpahayag sang iya hindi pagka hamuot, no, sa sayop nga ginhimo sang isa ka utod pinaagi sa ginatawag nga censure, no? Kag ang pag-censure o kun ang pagdisiplina pinaagi sa pag-censure, may ara ni siyang duha ka mga katuyuan. O kun sa aton lang abi gamiton lang naton instead sang word nga censure, sa aton yun hambalan gamiton naton ang pagsaway, no? Pagsaway. So pero purma gyapon siya sang pagdisiplina kay may ara ni, kag may ara ni siya nga ginatawag nga duha ka mga katuyuan. Una, to enable the church to express disapproval of a grievous offense that has brought disgrace upon the cause of God. Ini siya ang una nga katuyuan amo nga pinaagi sa pagdisiplina, pinaagi sa pag-censure, pinaagi sini ginapahayag sa iglesia nga wala siya nahamuot, no, sa sayop nga nahimo sang miyembro sang iglesia kay ini nga sayop nagdulong sang ginatawag nga kahuyanan sa kausa sang Dios. Ikaduha nga katuyuan nga may ginatawag nga discipline by censure, ikaduha diri, agud to impress offending members, agud ipahibalo sa nakasayop nga mga kauturan with the need for a change of life and reformation of conduct and to give them a period of grace and probation during which to make those changes. Nga ipahibalo sa ila, ipakilala sa ila, ipa-incendi sa ila nga nagakinhanglan gid nga liwaton baguhon nila ang ilang kabuhi, ilang reformahon ang ila mga paginawi kag sila ginatagaan sing panahon, no, agud nga mahimo nila ang ini nga mga pagbag-o. So amo ning duha ka mga katuyuan sa ginatawag nga discipline by censure. Una, agud mapahayag sang iglesia nga ang ginhimo sang utod wala siya sini nahamuot kay ini nagdulong sa ginatawag nga kuyanan sa kausa sang Dios. Kag ang ikaduha diri, agud nga mapa-incendi sa utod nga nakasayop nga kinahanglan baguhon niya ang iyang pangabuhi, baguhon niya ang iyang paginawi kag ginatagaan siya sang tion agud nga mahimo ang ini nga pagbag-o. Okay? Ang pipila ka mga butang nga dapat naton madumduman kag mahangpan kag kinahanglan nga mapahibalo kita kabahin sa kun ang pagdisiplina ginhimo pinaagi sa censure. Una diri nagkinahanglan, a vote of censure is for a stated period of from a minimum of 1 month to a maximum of 12 months. So may time period kung pagdisiplina na siya pinaagi sa pag-censure o kung pagsaway, may ginatawag na time period, no? Mahimo na siya nga sa isa ka bulan tub-tub sa dusi ka mga bulan. Kag makita nyo man na nga ara na dira klaro gid nga nga ginapahayag, no, sa aton niya church manual kag dira sa aton niya ACMS. Ang dason diri nga dapat mapahanumduman kita kabahin sini, it terminates an earing member's election of appointment to all office and removes the prevalence of election while it is in effect. So ang isa ka utod kun ara siya sa ginatawag nga pagdisiplina pinaagi sa pag-censure, dulaon sini ang iyang pag-uyat sa mga katungdanan sa iglesia.
kag samtang ara siya sa pagdisiplina sa ginatawag nga pag-censure, hindi siya pwede mapili para mag-uyat sa katungdanan sa iglesia. Hambal pagidiri, members under censure have no right to participate by voice or by vote in the affairs of the church or lead church activities such as teaching a Sabbath school class. So, ang utod nga ginpaidalom sa pagdisiplina, pinagi sa pag-censure, wala siya sang kinamatarong nga magpahayag sang iya boses o kung pagbuto sa mga pamalakad sang iglesia. Wala man siya sang kinamatarong nga magadumala sa mga buluhaton sa iglesia kaangay sa pagtudlo sa ginatawag nga Sabbath school class. Okay? Ang dasun diri, ang mga kauturan nga ginpaidalom sa pagdisiplina pinaagi sa pag-censure, they are not deprived, however, of the privilege of sharing the blessings of the Sabbath school, church worship, or communion. Bisan tuod nga damo ang nadula sa ila, no? Ginhambal diri nga hindi siya pwede mapili. Kung ara nag-uyat siya sa katungdanan o kung responsibility, madula na sa iya, kag hindi siya pwede nga butuhon, agud mag-uyat sa katungdanan o kung responsibilidad. Kag ginhambal diri nga hindi man siya pwede makabuto, hindi man siya pwede makapamulong-pulong, no, para nga para makapakigbahin sa ginatawag nga hilikoton sang iglesia, hindi man siya pwede kapanguna sina. Pero ang discipline by censure, wala ini siya nagadula sa iya sang pribilyo sa pagpakigambit sang mga pagpakamaayo, sang ginatawag nga pagsimba, no, sang ginatawag nga pag-attend sang Sabbath school, kag subong man sa pagpartisipar sa ginatawag nga communion service. Pwede gid sila makaparticipate sini. Okay? Kag sa tion sa ginatawag nga discipline by censure, ang membership sang utod nga napaidalom sa sini nga klase sang pagdisiplina hindi pwede ma-transfer, no, sa iban nga mga iglesia, no, tubdob nga matapos ang tion nga sa diin ginpaidalom siya sa ginatawag nga pagdisiplina sang pag-censure. So, nadumduman naton sa aton nga gitunan sang naligad parte sa ginatawag nga pag-transfer sang membership nga may ginatawag nga first reading, second reading, kung nadumduman ninyo nga himuon ang ginatawag nga sending o kung granting church. Inaagod nga may 1 week na siya nga gap, agod sa sinang isa ka semana nga agwat, mausisa dira kung kamusta bala ang ginatawag nga membership sa sining utos sa sining iglesia. Kay kung under disciplinary measure siya, kinahanglan nga matapos gid ang pag-aplikar sa sining disciplinary measures, kag kinahanglan mabalik siya sa ginatawag nga regular standing sa iya nga pagka-member sa iglesia bago ma-transfer ang iya nga ginatawag nga membership pagkadto sa iban nga kaiglesyahanan. Okay? Ang mga pahanumdum pagidiri, halin man siya gapon sa Church Manual page 63. Votes of censure must not carry any provision involving removal of membership in case of failure to comply with any condition imposed. So kung ang utod ara sa ginatawag nga pagdisiplina pinaagi sa pag-censure, ini siya hindi magdulong sa iya, no, sa ginatawag nga removal from church membership kung halimbawa hindi masunod ang mga sulundanan o conditions nga nasakop iya sa ginatawag nga discipline by censure. Okay? Ang dasundiri, assessment should be made at the expiration of the period of censure to determine whether the disciplined members have changed course. So, usisaon, lantawon, kag tunan, kung bala sa tion nga sa diin gitagaan sang panahon ang miyembro nga gipaidalom sa ginatawag nga discipline by censure nga magbag-o, kung bala nagbag-o gid man siya. So kinahanglan nga lantawon man siya sa iglesia kung himo man gid ang pagbag-o nga ginexpektar sa iya sa tion nga ginhatag sa iya sa tion nga gipaidalom siya sa ginatawag nga discipline by censure. If their conduct is satisfactory, in other words, nagbag-o gid man siya, no, sa iya pamatasan, sa iya paginawi, they may then be considered in regular standing without further action and shall be notified that the censure has ended. Kung nagbag-o sila, no, sa ilang paginawi, sa ilang pamatasan,
kung wala nila ginpadayon ang sayop nga ila ginhimo, gitalikda nila ini, no? Kaga nagbag-o gid sila sunod sa ginaexpekta sa iglesia, niyan pwede na dayon sila maano, pwede na dayon sila makonsider nga ang ila membership is in a regular standing nga hindi pa nga hindi na nagkinahanglan pa sang duga nga mga tikang. Kag niyan pwede na sila ma-inform o kung mapahibalo nga ang discipline by censure natapos na. Okay? If their conduct is not satisfactory, kung ang iya nga paginawi hindi maka wala nagresulta sa ginatawag nga pagbag-o sa pihak nga gipaidalom siya sa pagdisiplina sa ginatawag nga censure, the church again should consider appropriate discipline. Ang iglesia liwat, isipo niya, kaghimuo niya ang paghatag sing nagakaigo nga pagdisiplina. Ang hambal pagidiri, any return to church office must be by election. Kung halimbawa, kinahanglan nga ibalik siya, no, sa katungdanan, sa iyang responsibility, sa iyang position sa iglesia, ini nagakinahanglan sa ginatawag nga pagboto sa iglesia. Hambal pagidiri, removing individuals from membership in the church, the body of, so iniya parte na ni siya sa ginatawag nga removal from church membership sa ato kagina nga mga sunundanan amutong ato para sa ginatawag nga discipline by censure. Iniya ang parte sa removal from church membership. So removing individuals from membership in the church, the body of Christ, is the ultimate discipline that the church can administer. Amo na ning pinakataas, pinakakatapusan nga klase sang pagdisiplina nga mahimo sang iglesia, no, sa utod naton nga nakasala. Ini ginatawag nga removal from church membership daw amo ning pinakaseryoso tungod kay ang ini nga pagdisiplina ini siya magadulong sa ginatawag nga paghulugid, no, sa utod gikan sa ginatawag nga membership sang iglesia, pagka miyembro sang iglesia. Only after the instruction given in this chapter has been followed, after counsel from the pastor or the conference when the pastor is unavailable, and after all possible efforts have been made to win and restore them to right paths, should an individual be removed from membership. So wala naton ini ginahimo sing daso-daso, wala naton ni ginagulpi-gulpi, kundi nga ang pagdisiplina nga para sa ginatawag nga paghulog sa miyembro sa iglesia, ginahimo naton ang mga tikang para sini sa ano, sa mainunungon gid nga pamaagi. Kung inyo maobserbahan, kinahanglan nga gin-exhaust, no, igin pangita gid ang tanan nga mga pamaagi, medyos posible is agud nga mabalik siya sa pag-alagad, sa matutom nga pag-alagad dira sa Ginoo, sa dalanon sa ginatawag nga pagkamatarong. Pero kung ang ini nga mga ginpangita nga mga tikang daw hindi gid makitaan niyan, kag niyan pa pwede ang isa kautod mahulog gikan sa ginatawag nga iglesia. Ano ang mga rason nga ang mga miyembro pwede mapaidalom sa sini nga pagdisiplina sa paghulog sa ila sa iglesia? Ari ang mga rasones kag ginbasa man ini sa ginbasi man ini sa Church Manual page 62. Una dire, denial of faith in fundamentals of the gospel and in the fundamental beliefs of the church, or teaching doctrines contrary to the same. So, ang pagsikway sa ginatawag nga sadsaran nga pagtulunan sang ebanghelyo, ang sadsaran nga pagtuluhan sang iglesia, pila gani kabilog mga kauturan, mga church leaders, 28 subong, no, may ara kita 28 fundamental beliefs, or teaching doctrines contrary to the same, nagatudlo sa mga pagtulunan nga sayop kaglain sa kun ano nga pagtulunan may ara ang iglesia, amuning una nga rason nga pwede ang isa kautod mahulog sa iglesia. Kung ginasikway niya ang pagtuluhan sa iglesia, nasikway niya ang sadsaran nga pagtuluhan sa ebanghelyo, kag kun nagatudlo sila sa mga pagtulunan nga hindi pagtulunan sa iglesia. Amo nang una, no? Ikaduha, violation of the law of God such as worship of idols, murder, stealing, profanity, gambling, Sabbath breaking, or willful and habitual falsehood. So, pwede naton man ini mabasa dira sa aton yung church manual, kung ang isa kautod nagalapas sa kasuguan sa Dios, no, nagasimba siya sa mga imahin dira, nagapatay, nagapangawat, no, nagasugal, ginalapas ang adlaw inupahuway, kag
ining kinabatasan ng ginatawag nga pagbinutig, ining ginatawag nga pagbutang sa ngalan sang Dios sa ginatawag nga kahiana, no, profanity, ma ini siya ikaduha nga rason niya pwede nga ang isa kautod mapaidalom sa paghulog, pagdisiplina sa paghulog sa iglesia. Ikatatlo diri, violation of the commandment of the law of God, no, which reads, you shall not commit adultery, as it relates to the marriage institution and Christian home, biblical standards of moral conduct, and any act of sexual intimacy outside of marriage relationship, and or non-consensual acts of sexual conduct within a marriage, whether those acts are legal or illegal. Such acts include, but are not limited to, child sexual abuse, including abuse of the vulnerable. Marriage is defined as a public, lawfully binding, monogamous, heterosexual relationship between one man and one woman. So, kung ginabayular, no, ang ining kasuguan sang Dios, kabahin sa ginatawag nga pagpanglahi, no, kay ang pag-asawahay, no, isa ini siya kasagrado, kag na base ini siya sa kasuguan niya, klase sang paghiusa sang lalaki kag babae, kung may ara mga sexual conducts o kung sexual acts sa guwa sa sining pag-asawahay, niyan ina ginakonsiderar nga hindi tugot, no, kag pwede na siya maging rason para ang isa kautod mahulog sa pag sa disiplina sang paghulog sa iya sa ginatawag nga membership sa iglesia. So ginbutang diri, acts that include but are not limited to child sexual abuse, including abuse of the vulnerable. Okay? So tanan niya sa diin nagaguba kag nagasupak sa ginatawag nga monogamous marriage, no, o kung heterosexual relationships between man and woman. So tanan nga tanan nga sa diin supak sa sina nga kasuguan, bahin sa sina nga kasuguan, ang utod pwede mapaidalom sa pagdisiplina sa ginatawag nga paghulog sa iya sa membership sa iglesia. Ikapat diri, fornication, which includes among other issues, promiscuity, homosexual activity, incest, sodomy, and bestiality. So, nasakop ini siya sa mga rason nga pwede siya mahulog sa iglesia. Ikalima diri, the production, use, or distribution of pornographic materials. Ikaanom diri, remarriage of a divorced person, except the spouse who has remained faithful to the marriage vow in a divorce for adultery or for sexual perversions. Ikapito diri, physical violence, no, including violence within the family. Ining physical nga pag-abuso, no, sa sulod sang panimalay, sa asawa o kung mga kabataan. Pwede man ini mangin rason nga ang isa ka miyembro mapaidalom sa pagdisiplina pinagi sa paghulog. Fraud, no, or willful misrepresentation in business. Kung may pagbinutig ka, kag wala nagapahayag sang tutuod nga Adventista nga kabuhi ang imo nga ginahimo sa mga business pursuits nimo, pwede na siya mapaidalom sa pagdisiplina nga sa paghulog, no. Ikasyam diri, disorderly conduct which brings reproach upon the church. Ang pagginawi nga sa diin nagadala sang kahuyaanan sa iglesia, mangin rason man ini siya nga ang miyembro paghulugon sa membership sa iglesia. Ikanapulo diri, adherence to or taking part in a divisive or disloyal movement or organization. Kung may ara kita ginapasakupan nga mga organisasyon nga sa diin ang ilang mga palatukuran kag ang ilang mga polisiya nagasupak, no, sa Kristohano naton nga pagginawi, no, ina siya pwede man nga mangin rason agud nga madisiplina siya sa iglesia. Ika 11 day, persistent refusal to recognize properly constituted church authority or to submit to the order and discipline of the church. Kung di siya gani magpaidalom
sa otoridad sa iglesia o kon sa kahusayan kag pagdisiplina sa iglesia, ini pwede man nga maging rason agud nga ang isa ka utod mapaidalom sa sini nga klase sang pagdisiplina nga pwede siya hulugon sa iglesia. Okay? Pero mga kauturan sa aton yung mga church leaders, sa aton yung mga church clerks, ginalaygayan gi kita, ginatagaan gi kita sang advice nga as much as possible kon ang ginahimo naton nga klase sang pagdisiplina para sa isa ka utod nga nakasala, amo ang paghulog sa iya sa iglesia, kinahanglan himuon naton inising mainunungon gid. Hamba diri sa church manual gahapon page 61, the church recognizes the need of exercising great care to protect the highest spiritual interests of its members, to ensure fair treatment, and to safeguard the name of the church. So anong ginahamba diri? Ang iglesia gid ginakilala niya ang dako nga pagkinahanglan sang pag-ehersisyo, sang dako nga pagka mainunungon agud maprotehiran ang pinakamataas nga espirituhanon nga interes sang iya mga miyembro. Nga siguraduhon niya gid nga ang mga miyembro ginatagaan sing patas nga pagtratar kag ginasiguro niya man nga matipigan ang pangalan sang iglesia. It cannot afford to deal lightly with such sins or permit personal considerations to affect its actions. And at the same time, it must strive to reclaim and restore those who err. So, ang ginahambal diri nga hindi pwede nga ang iglesia magpahanugot lang, no, sa mga sayop o konsala nga ginahimo bangod sa ginatawag nga mga personal nga mga konsiderasyon, nga bangod sa mga personal nga mga intereses, no, maapektuhan ang aksyon sa pagkilala sa sala sa iyang kaugalingon niya ngalan sa pag-aplikar sining pagdisiplina sa paghulog kag ini nga mga aksyon niya sa diin naga guba sang maayo nga paghimo sang iglesia sang iya katuyuan kag katungdanan nga kung may ara gani utod nga nakasala kinahanglan ipasag-uli gid siya sa pag-alaga dira sa Ginoo. So ato niya i-summarize, no, ang ining nga mga tikang agud mahimo ang ining nga mga pagdisiplina sa sing mainanungon nga pamaagi kag sa pamaagi nga sa diin ara ang ginatawag nga fairness, pamaagi nga sa diin hindi ang personal nga mga konsiderasyon o kon interest ang mag-apekto sa mga ginakinahanglan nga aksyon niya dapat nga paghimuon. Kon ang miyembro, no, nagagawi siya sing malain, no, isa ni siya sa mga konsiderasyon nga possibly ini siya kinahanglan tagaan sang atensyon kag ang himuon sini, no, ang utod magakadto sa pastor, no, o kon ang pastor magakadto siya sa miyembro kon sa utod agud maistoryahan. Kon wala sang pastor, syempre ang aton mga church leaders ang aton nga elder. Kon hindi gani ma solbar ang problema, hindi ma-reconcile ang problema, madala ang elder nga nagkadto, madala siya sang upod yung mga elders. Kung sa gihapon hindi siya magpamati, dalo na ang ining kasuayan dito sa church board. Kung hindi masolbar sa church board, dalon sa bilog nga iglesia. So kung ang miyembro ginapahamtang niya ang iyang kaugalingon sa sining kahimtangan, nga sa diin ang iglesia matun-an niya kung ano nga klase sang pagdisiplina ang iya himuon sense pag-censure o kung removal from church membership, amo ini nga mga tikang ang dapat pagasundon, no, kung bago agud nga ma-determine, no, sang iglesia kung ano nga klase sang disciplinary measures ang paghimuon sa sayop nga nahuhimo sang isa ka utod, ang una gid
nga paghimuon diri amo ang ginatawag nga pagbisita. Bisitahan gid, no? The member must be visited. Ang miyembro nga nakasala o kung nakasayop, kinahanglan siya bisitahan. Sino mabisita sa iya? Preferably ha, pastor, kung may pastor ka mo. Kung wala pastor, syempre elder, no? Ang elder mismo magpakigistorya sa iya. Agod nga mabuligan niya ang miyembro nga nahulog sa pagpakasala, no? Nga iya ma korehiran, no, ang ining sitwasyon nga sa diin siya subong. Pero ining pagbisita sa elder, wala ini dayo nga kahulugan nga ipaidalom na siya sa pagdisiplina. Okay? Ikaduha, no? Kinahanglan may ginatawag nga notification o kung pagpahibalo nga himuon ang church board. So when discipline must be applied or considered, the clerk, sino? Ang clerk shall prepare a written notice. Kung halimbawa, abi, ginkaduan sang elder, wala niya na daog, di mati siya. Gindalaan niya sa mga elders, hindi gapa mamati sa ila. Ginsugid sa church board, di gapa mamati sa church board, padayon ang gahapon siya sa iyang paglapas. So, i-present na siya sa iglesia. Kung amo ini ang matabo, no, nga sa diin wala sing ginatawag nga direkta nga pag-ako o kung wala sing insigida nga pag-ako sa part sang utod nga nakasala sang iya sala, kagnyan gindala na sa church board ang haban niya, the clerk shall prepare a written notice. Kinanglan mag-aman gid sang sinulat, no, o kung ginsulat nga notice ang clerk. May-ari ni siya nga ginatawag nga form. Makita nyo man na siya sa ulihi mga clerks, no? May-ari niya siyang form. Ang clerk guide, sa clerk guide upod ang mga forms nga ginakinahanglan. So, kung may ginahamba siya nga parehas ang ginatawag nga notice form, no? May-ara na siya. So, makita nyo na sa ulihi. Ari man actually dira, ginahambal man dira sa appendix 13, kidamo na siya nga mga appendices da. So, the clerk shall prepare a written notice which shall be delivered to the member at least 2 weeks beforehand, noting that the matter will be taken up by the church board. So, before dalon na siya sa church board, 2 weeks before nga dalon na sa church board, kundi gibisitahan sang elder, mati, nagdala ang elders ang upod niya ng mga elders, no? Di siya sa gapong pumati. So, ang next na is dalon na sa church board. Pero 2 weeks before nga dalon sa church board, padala na siya sa ginatawag nga written notice, no, dito sa utod nato niya nakasala. This notice, address appendix 13, must specify that the member has the right to be heard in self-defense without a lawyer. Amo na ginahambal dira sa church manual, page 65. So, kung gusto niya, kay dalon man ang ining sitwasyon, no, dalon man siya sa church board, i-notify siya nga pwede siya maka-defend sa iyang kogalingon dito sa church board, ma-explain niya iyang kogalingon, explain niya ang iyang aside dito sa church board, no? Pero wala lang sang representasyon sang lawyer. Wala lawyer siya lang, no, sa iyang kagalingon. Whenever possible, this notice should be personally delivered by the pastor or someone designated by the board with at least one additional witness to testify of the delivery. So, kung may pastor, ang pastor gid ang mag-deliver. Pero kung wala sang pastor, pili lang ang church board kung sino mag-deliver sa mga sulat, pero hindi isa kundi duha, agud at least ang isa amo ang pwede magsaksi parte sa pag-deliver sa sininga written notice. In case personal delivery is impossible, it is recommended to send notification by mail or email requesting confirmation of receipt. Okay? Kung imposible nga ma-deliver personally sa iya ang written notice, pwede man himuon nga ipadala sa sulat o kundi i-email, no, ipadala sa email, siguraduhon lang ma-reply siya nga nabato na niya ang ginpadala sa iya sa email. Okay? So, kung mahimo ini, the board may recommend to a business meeting the removal of members, but under no circumstance does the board have the right to take final action. So, kung halimbawa nag-appear na siya sa board, tapos nagdepensa sa iyang kagalingon, pero sa gihapon
hindi makasatisfy no ang iyang mga rasones sa church board tungod ang iyang ginhimo sa lagid no suno sa mga sulundanan nga nakita naton dito kagina nga manginbasihan sa ginatawag nga klase sang pagdisiplina. Ang church board hindi siya direkta nga makadisiplina sa miyembro kundi ang church board i-recommendar niya ini sa church body sa iglesia gid. Except in the case of the death of members, the clerk can remove a name from the records only after a vote of the church in a business meeting. So ginapahanduman man naton nga bisan nga ginatratar pa nga agud ipaidalom sa pagdisiplina ang isang utod, ang clerk wala siya sang kinamatarong nga kwaon na niya ang ngalan sang among utod dira sa church record book. Luwas lang kung napatay ang among utod. Okay, amo lang gid nang mahimo sang clerk nga hindi na nagakinahanglan sang approval sang iglesia inang ginatawag nga kung halimbawa napatay ang isang utod, i-note niya dahil dira ang pizza sang kamatayon sang utod, amo lang gid na ang pwede niya mahimo nga hindi na siya kinahanglan pa ng mga ayos ang approval sang iglesia. Pero kung sa ibang nga bagay, hindi gid pwede, no? So, mga disciplinary actions, disciplinary measures, bisan nga dilisiplinahon ng utod, ang clerk wala gid siya sang kinamatarong nga kuhaon dayon ang ngalan sang utod dira sa membership record book. Okay. Members have a fundamental right to prior notification of the disciplinary meeting and the right to be heard in their own defense, introduce evidence, and produce witnesses. So, may kinamatarong sini ang miyembro. May kinamatarong siya nga mapahibalo siya, no? Parte sa sining tikang nga dalon ang iyang kaso dito sa church board kag agud makahatag siya sang iya kaugalingon niya, depensa makapresenta siya sang iyang mga ebidensya kag kung kinahanglan pa makadala siya sang iyang mga saksi, no? No church should vote to discipline a member under circumstances that deprive the member of these rights. Wala sang iglesia no nga magboto agud disiplinahon ang isa ka utod nga wala man gani niya ma angkon o kung mahimo ang ini nga mga kinamatarong nga ginahamba diri. Written notice must be given at least 2 weeks before the meeting and include the reasons for the disciplinary hearing. So 2 weeks before sang ginatawag nga disciplinary meeting no dapat i-notify na siya nga daan. Kag sa sina nga notification no ginabutang man dira ang mga rason nga ang dalon sa pagdisiplina no ang isa ka utod no nga adalon sa ginatawag nga meeting sang pagdisiplina ang isa ka utod subutang na siya dira sa written notice. Okay, ikatatlo diri, notification of business meeting consideration ato kagina sa church board meeting 2 weeks before. Sa business meeting, no? After a vote by the church board recommending that the church in business session shall consider discipline, notification shall be delivered in writing to the member concerned at least 2 weeks beforehand that the matter will be taken to the church business meeting. So, same man gihapon. Before dalon ang ining butang sa church business meeting, halimbawa ginrecommendar na sa church board nga dalon ining ginatawag nga pagdisiplina, actions ng pagdisiplina sa isa kautod, sa church business meeting, dapat ma-notify ang utod nga concerned 2 weeks before sang scheduled business meeting. Kag ang ginahambal diri, notification shall be delivered in writing to the member concerned at least 2 weeks. So, i-deliver man siya personally, no? Ang notification 2 weeks beforehand that the matter will be taken to the church business meeting. This notification sa Appendix 14. So, sa Appendix 13, ara na dira ang ginatawag na church board notification. Sino masulat sini? Clerk. Sa business meeting notification, ara na dira ang form sa Appendix 14. Ginahambal dira nga, this notification must specify that the member has the right to be heard in self-defense without a lawyer. No, whenever possible, this notification should be personally delivered by the pastor or someone designated by the board with at least one additional witness to testify of the delivery. In case personal delivery is impossible, it is recommended to send notification by mail or email requesting confirmation of receipt. So, though parehas man yung kahapon kagina sa church board meeting notification, diri sa business meeting, no, 2 weeks before, i-deliver man personally ang letter. Pero, o kung ang notice, no, written notice, kung hindi ma
himo sa personal delivery, pwede man, no, nga pinaagi sa sulat o kon sa email, nga ginasiguro lang nga mapahibalo niya nga sa pagkamod na nabato niya ang ginatawag nga written notice. Kag sa sining nga notice, no, ginabutang mandira nga ang miyembro pwede siya tagaan siya sang time nga mapamatian, kay may kinamatarong man siya nga mapamatian ang iya nga depensa sa iya nga kaugalingon, pero syempre wala sang ginatawag nga presensya sang lawyer. Okay, after a vote of discipline in the business meeting of the church, the clerk shall give notification in writing to the member. So tapos abi nga ginaaprobahan na sang o kung gibutuhan na sang ginatawag nga iglesia nga igapaydalom gid man ang utod sa pagdisiplina, no, sa iglesia, ang clerk liwat magkapadala siya sang ginatawag ano written notice sa miyembro nga concerned, indicating whether the discipline was by censure, butang niya dira kon ang pagdisiplina by censure, so may form man kita dira appendix 15, or removal, ara man ang form dira appendix 16. If the pastor who presided over the business meeting visits the member accompanied by another member of the committee in order to communicate personally the reasons for discipline, this may replace the written communication described in the manual. So kung ang pastor makadto dito, upod man ang isa abi sa mga miyembro sang committee agod nga isugid nila dito ang decision sa committee kag ang mga rason nga ang agimpaidalom siya sa ginatawag nga pagdisiplina, ini siya mangintalos na sa ginatawag nga written communication nga ipadala sang clerk. When personal delivery is impossible, the recommendation is to notify by mail or email requesting confirmation of receipt of the action. So, kung imposible ang pag-deliver sang among notification personally, pwede man pinagi sa sulat o kung sa email, siguraduhon lang nga makabalos, no, ang ginpadalaan nga nabato niya ini. Ikalima, after a vote of censure from the business meeting of the church, the clerk shall record this discipline in the registry of members of the church in AZMS specifying the censure period. So, kung tapos gid sang pag-buto sang iglesia nga ipaidalom sa ginatawag nga pag-censure ang isa kautod, pinaagi sa ginatawag nga business meeting, ang clerk mag-record sinidayon sa AZMS, no? Ibutang niya dira kung ano ang kalawigon. Kung 6 months, kung 12 months. Actually, pag-click ni mo siya na, pwede mo na siya ma-scroll down, no? May i-click ka dira nga sa diin may ara na siya nga makita ni mo nga gibutang 1 month up to butang na ginhanay na dira ang periods, no? Ang umpisa sa 1 month pakato sa 12 months. So, i-indicate lang na dira sa ginatawag nga church clerk. If the clerk is not yet using ACMS, the member name must be included in the monthly report. Kung sino ang gin-subject sa ginatawag na discipline by censure, the clerk shall also attach to this report the notification of censure removal to be sent to the conference mission which records on behalf of the church in ACMS this discipline specifying its period. Pero diri sa aton subasabasayan conference, tungod kay gin-orient na kamo, gin-duduan na kamo parte sa ACMS, hapos nyo lang na dira tultulon kagimuon. In fact, may ko nang ginsulit-sulit, may ara gid kita nga isa gid ka chapter nga gingahing para sa ginatawag ng SMS. Ipakita ko na dira sa inyo. Okay, ikaanong diri after the business meeting, action. In cases of discipline by removal, the church clerk must remove the name from the registry of members in the ACMS. If the clerk is not using ACMS yet, she should register the discipline by removal in the registry of members. Include the member's name in the monthly report and fill the notification of censure removal to be sent to the conference mission. The conference mission on behalf of the church removes the member's name in ACMS on the ground of discipline by removal. Actually, dira sa ACMS, automatic na. Once nga ma-fill up mo na dira ang mga forms nga gina-require, party sa sining ginatawag nga either discipline by censure or kung discipline by removal from church membership, kung removal from church membership na automatic na pag satisfy ni mo dira sang gina-require nga mga forms, pag click mo sina automatic na madula na ang iyang ngalan dira. So pero dire kung wala ka pagagamit sang SMS, syempre i-indicate mo na dira sa church record book kag sa monthly report form, i-indicate mo na dira nga that member actually was placed under removal from church membership. Okay?
ang ginatawag nga paghimo sa pagdisiplina sa nagkaigo ng ating uno. The church must care for the disciplinary process within a reasonable time and then communicate its decisions with kindness and promptness. So dapat nagkaigo gid sundon gid ang ining proseso, si mainunungon gid no sa nagkaigo kag reasonable nga tion, kag ginakomunikar, ginasugid ang ining mga desisyon sa natungdan nga may ginatawag ano, may ginatawag nga kindness kag subong man promptness. Hindi na pagipauyaya kundi nga isugid ini siya pero sa espiritu sa ang ginatawag nga Kristohanon nga kindness. Okay? And then delay in administering discipline may increase the frustration and suffering of the member and the church itself. So maantos siya ang iglesia kabisan ang miyembro mismo nga natungdan, maantos man na siya kung lawig kaginapabayan lang ang iningatikang sa ginatawag nga pag disiplina. So dapat sa nagkakaigo siya nga tion, i-satisfy ang tanan niya mga tikang ginakinanglan kagagod niya mabutangan sa ginatawag nga mahimo ang nagkakaigo nga action kagagod niya wala na sing ginatawag nga magpadayon pa sa pag-antos kabahin sa sining nga pagdisiplina. Okay? At a properly called meeting himuon ang ginatawag nga tikang sa ginatawag nga pagdisiplina. Members may be disciplined for sufficient cause but only at a properly called business meeting after the church board has reviewed the case. So ang pag-aprobar ang action sa pagdisiplina dito lang gina siya sa ginatawag nga business meeting. Sa iglesia lang ginaya. The meeting must be presided over by the what? By the ordained pastor, kung may ordained pastor or licensed pastor who is ordained as a local elder of the church concerned, or in the pastor's absence and in council with the pastor or with the conference president, an elder of the local church. So, istoryahan na kung sino ang ma-preside. Mas maayo kung naradra ang ordained pastor o kung sino ang gintangduan niya pastor o kung wala pastor ang elder in consultation with the conference, no? Okay lang ang elders ng local church ang mag-preside sa among meeting, pwede man na siya himoon. So, the local church operates within defined rules in Seventh-day Adventist Church structure. Within the context of those rules, the business meeting is the constituency meeting of the local church. So, amo ning ato niya ginahambal termino nga sa organizational structures ang ginatawag nga Seventh-day Adventist Church. Sa kada structures ang ato nga organisasyon, umpisa sa iglesia, conference, tapos union, tapos GC, nga may ara siya ginatawag nga mga extensions sa mga nasakpan sang iya ginatawag mga territories nga ginatawag nato niya divisions. So sa kada level sini may ara na sila kagalingon niya mga rules, no? May iya nga natungod nga mga buluhaton, no? Kag sa konteksto sa sini nga buluhaton ang ginatawag nga business meeting ginatawag na siya nga ano constituency meeting of the local church. No? So, usually, actually, magambag kita constituency meeting daw sa higher organization lang na iya. Pero, diri, ginahambalan kita nga ang business meeting is also what a constituency meeting of the local church. Dira lang, ginahimo ang ginatawag nga buluhaton sa ginatawag nga pagdisiplina. Members in regular standing are encouraged to attend and are entitled to vote. So, sino lang ang maka-attend during this business meeting nga isa sang posible nga mangin pag-aistoryahan dira amo ang ginatawag nga pagdisiplina sang utod nga nakasala. Ginahambalan kita dira nga ang mga miyembro nga in regular standing. Ang mga regular members ang church, sila lang ang maka-attend kag sila lang ang pwede nga makabutar. No, a member under censure has no right to participate by voice or by vote. So, amo nang hambal natin kagina nga kung under censorship ang isa kautod, hindi siya pwede maka-participate sa ginatawag ng deliberation, sa mga paghambal dira, hindi man siya pwede maka-boto. May laygay pagidiri, no? Halini siya sa sinulatan ni Ellen White nga ginakinahanglan gid ang pagkamainunungo, no? Nga hindi kita maka-hukom sa pamatasan kag motibo sang aton mga utod. Christ has clearly taught that those who persist in manifest sin must be separated from the church
but has not entrusted to us the task of judging character or motivations. Anong ginahambal din ni Ellen White? Hambal niya, gintudluan kita ni Ginoong Hesus, no? Nga sila nga nagapabilin kag nagapadayon dira sa sala kinhanglan mapain gikan sa iglesia. Pero wala siya naghatag sa aton sang ginatawag nga buluhaton sa paghukom sang pamatasan kag sang ginatawag nga mga motivasyon. He knows all too well our nature. Nakilala niya kita ang aton kinogali to entrust this task to us. If we would attempt to weed out from the church those we deem false Christians, we would certainly commit errors. Very often we deem hopeless precisely those whom Christ is drawing to himself. If it were us who should deal with those with these souls in accordance with our imperfect judgment, perhaps we extinguish our last hope. Many who believe to be Christians will be found lacking in the end. In heaven there will be many who their neighbors suppose that would never enter there. Man judges by his appearance, but God examines the heart. Wheat and tares must grow together till the harvest, which is the end of probation. So ang ginahambal niya dire nga wala niya kita gintulinan sang buluhaton sa paghukom sa ginatawag nga ano mga pamatasan. Kay possibly makahimo gid kita sang sayop, no, kon maghukom kita sa pamatasan kag mga motibo sang aton mga kauturan. Kag tungod sang aton yung mga limitasyon, mahimo nga pagkakabigo naton ang isa ka utod nga wala na sing paglaom, pero si Kristo Jesus gali nagapaninguha nga daugon ini siya palapit dira sa iya. Kaga kun ang basihan naton, no, sa aton nga mga ginahimo nga tikang among aton imperfecto, hindi perfect nga ginatawag nga paghukom, kita gid magapatay sang katapusan nga paglaom sini nga utod. Madamo din ng mga kauturan o kung mga Kristohanon nga sa katapusan sang tion makitaan naton nga ano, nakulangan gid, no, sa ila espirituhanon niya kabuhi. Sa langit, no, madamo ang mangin yara dito nga mga silingan naton nga ginisip naton nga hindi gid makasulod dito. Kay kita, nagahukom lang suno sa aton niya makitaan. Pero ang Dios iya, siya amo ang nagausisa sang tagipusoon. Ang trigo, no, kag ang labhang upod ni sila nga magano magatubo hasta sa tion sang ani tubdob sa katapusan sang ginatawag tion. So sa conclusion dire hambat pagid ni Ellen White dire sa Christ Object Lessons pages 50 and 51, there is another lesson in the words of the Savior, a lesson of marvelous clemency and tender love. In the same way as the tares have their roots closely intertwined with a good rain, false Christians in church may be closely united with the true disciple. The true character of these feigned Christians is not fully manifest. If they were to be separated from the church, this would cause of scandal to those who, were it not for this fact, would have remained faithful. So ginhambalan kita diri nga gitudloan gi kita sang isa pagi-collection gikan sa pulong sang ato manuluwas sa paanggid sa ginatawag nga trigo kag labhang, no, o kung tears, wheat and tears, nga kinahanglan gid nga magmainulungon kita nga may aragi kita nga malulot nga paghigugma sa tagsa-tagsa, no? Nga kilalahon gid naton nga upod sa sining maayo nga mga lamigas ang ginatawag nga nagatubo ang ginatawag nga labhang. So asa sa katapusan sang tion ang mga butig nga mga Kristohanon upod gid ni sila sa mga matarong nga mga katawan sang Dios, sa mga matuod nga mga sumulono ni Ginoong Hesus dira sa simbahan, sa iglesia, no? Kag ang matuduod nga pamatasan sining butig nga mga Kristohanon wala pa kun indi pa klaro gid nga napahayag, no? Kun subong i-separar naton sila sa iglesia, ini siya magaresulta sa ginatawag nga pagkuha mo sang isa nga kuntani, magresulta na siya sa yup nga pagkuha nga kuntani, ini siya gali iya, magpabili niya matutom tub-tub sa katapusan. So, muna nga kinahanglan gid nga mainunungin, careful gid kita kag kinahanglan may ara gid kita nga ginatawag nga pagpaumot, ginatawag nga paghigugma sa tagsa-tagsa,
kay base itong ginbunot naton mga kauturan, amo pagalitaw tani iya ang manginatutom, no? Nga ang gilantaw naton nga wala na gid sing paglaom, amo pagalitaw iya siya ang ginapaninguhaan ni Ginoong Hesus nga madaog dira sa iya nga pakigugma. Nga tungod sang aton na hindi pagkamainunungon, kaga bangod sang aton nga wala sing pagkabalaka paghigugma sa aton nga mga kauturan, ang katapusan nga paglaom sa iyang kaluwasan aton pangagindula. So kabay kuntang ang ginuugid amo ang magatuytoy kang magagiya sa aton sa sining bahin, nga tagaan niya kita sing kinaalam, tagaan niya kita sang pagtuytoy pinagi sa banal niya espiritu, nga ang gugma kag kaluoy kindness ni Ginoong Hesus manginyara gidira sa aton agud mahimo naton ang ini ginatawag nga pagdisiplina, agud nga mapain kag mapahilayo kag masikway ang sala gikan sa iglesia, kag agud nga ang iglesia mahimo siya nga mangin mahimayaon niya iglesia nga makahatag sing pagdayaw dira sa Ginoo, kag mahimo nga mabato niya ang pagpakamaayo sang langit, kag mahimo ka matapos niya ang buluhaton niya ginbilin sa Ginoo, no, tungod kay ginasikway niya ang sala sa tunga niya. Pero kinahanglan nga pangayoon gid naton sa Ginoo nga siya gid amo magatuytoy sa aton, magagiya, tagaan niya gikita sa plano niya espiritu, kay na aton niya mga paghukom hindi perfect, kag base kon ang ginbunot naton, no, amo na to gali ang katapusan niya paglaom sang isa ka utod naton tapos binunot pa naton, kay wala kita sing pagkabalaka, wala kita sing ginatawag nga paghigugma sa aton yung mga kauturan. So sa baylo nga ini sila gali mangin matutom sa ulihi, nasandad kag tapos nadula pa sila sa pag-alaga dira sa Ginoo. So ipangamuyo ginaton mga kauturan nga i-exercise ginaton ang ginatawag nga utmost care, no, kag prudence ang pagka mainunungon gid kon ginahimo naton ining mga tikang kabahin sa ginatawag nga pagdisiplina. So kabay ang Ginoo magpakamayo sa aton, kag kabay nga siya gid magatuytoy kag magagiya nga mahimo naton ang mga bagay-bagay para gid sa kayuhan sa iglesia kay mayaan sa iyang ngalan, kag para gid sa kadalagan sang iya buluhaton.